Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:04. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Bayong aga naman sa ato ng magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw Huwebes, Mayo 14, tuig 2020. Aksyon Hotline! Kumusta ka mo masuki namon nga matag palamati sa kanginan ang latest karon kon parte sa kay Typhoon Ambo. Ang labing unang bagyo diri sa pungsod Pilipinas. Ini siya ang ginapaabot nga mag-landfall dira sa bahin sang Northern Samar. Liwat nga nagbaskog suno sa pag-asa ang bagyo kag gina-expect sa nasiling ko na nga karon mabatyagan na dito iya sa Northern Samar ang iya epekto. Bayod ta nga diri sa aton sa area sang Negros Occidental, hindi na makadulot pa sang kalitan ang ining bagyo. Ining pinaka-latest as of 5 a.m. ginapagwa nga weather advisory sang Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration ukon pag-asa. Ang kabaskugon siniti kon mag-signal number 3, tandaan naton ara ina sa 121 to 170 km per hour. No, amo ina ang wind capacity niya. Pwede ini makadistract o kung pwede ini makadestroy a destructive typhoon nga pwede magguba das puluyan mo kon kapin pagid kon made of light materials kag medyo nagatakilid na. Aksyon Hotline! Diyan mo din pinagka-latest, no? Ang mga lugar nga ginpaidalom na sa public storm warning signal number 3 amo ang Northern Samar, northern part sang Eastern Samar, ara man sa northern part sang Samar sa Calbayog City, Santa Margarita, sa Gandara, Pagsanghan, San George, Matuginaw kag San Jose, Dibuan. Ang mga lugar naman nga ginpaidalom sa public storm signal number 2 nga may kabaskugon nga hangin nga 61 tubtob 120 km per hora. No, medyo maburubaskog man ni. Kag ini nga mga lugar amo ang Catanduanes, eastern part sang Camarines Sur, ara man sa Albay, Sorsogon, central part sang Samar, kag central part sang eastern Samar. Mga lugar dito sa Luzon nga ginpaidalom sa public storm signal number 1 or may aras ang hangin ni kabaskugon nga nagalabot sa 30 tubtob 60 km per hora. Amo ini ang mga lugar sa Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon, Marinduque, eastern part ng Romblon, araman sa Camarines Norte, nalakip man ang pilag bahin sa Camarines Sur, ang Masbate, Biliran, ang pila pa kabahin sa Samar, kag nabilin nga mga lugar sa eastern Samar, lakip ng northern
parts sang Leyte nga nagalakip sang Kalubyan, San Isidro, Tabango, Villaba, Leyte, kanang kapuukan Karigara, no kag mga lugar nga malapit sa among area. Aksyon Hotline. Hopefully nga ining bagyo nga ambo nga labing una nga nagsulod sa 2020 sa pungsod Pilipinas hindi na magdulot pa sang dugang nga kalitan labi na gid sa mga lugar nga tinaga problema pa bangod sining pandemic, bangod sining epekto ni COVID-19. Aksyon Hotline. Welcome na diri sa Webes nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Today is May 14, 2020. Ginaupdan kita karon nga aga sa technical side ni Aksyon Oliver Pason. Bakaptag karon nga aga si Aksyon Eden Abuso kag amuman si Aksyon JM Baikin. Ako naman Aksyon ay Tayhopon checking in. Tub-tub kita sa takna ng alas 9:30 karon nga aga. Aksyon Hotline. Nagabi-abi kita sa aton nga magka-aksyon nga nagaupod na, nagabuylog na paagi sa Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod. Ara man ang iba nagamonitor paagi sa YouTube. Bangod ang Aksyon Radio, hindi lamang on air, available man kita online. Aksyon Hotline. Feel free nga magpadala sa inyong mga mensahe sa aton sining chat room. Pwede ka mo da, makapadala sa inyong mga mensahe, hindi gani. Pwede man nga magpadala sa aton sining text hotline nga aton na ginabuksan karon nga aga paagi sa 0938-225-5017. Aksyon Hotline. Sa mga nagapamangkot parte sa update sang COVID-19, now ining aton na update pati sa COVID-19, buylog man nga ginadulong sa inyo karon nga aga sa kalwan sang Grace Pharmacy. Now sa bilog nga kalibutan ang pinaka-latest karon nga ginapagwa nga record mga kaaksyon nagdangat na sa 4.4 or to be exact 4,425,094 ang kaso no sang COVID-19 sa bilog nga pungsod Pilipinas nga nagresulta naman sa kamatayon sang 297,723, 297,723. May mga recoveries o kung may mga naka-recovered nga naglabot sa 1,655,566. Aksyon Hotline. Among ina ang latest o kung ang record karon sa pangkalibutan nga epekto sang COVID-19. Now, there is sa Pilipinas as of yesterday, as of 4 p.m., ang nagkalamatay nagdangat na sa 772 ang kaso. Sa Pilipinas nagdangat na sa 11,618 kag ang mga naka-recovered nagdangat sa 2,251. Aksyon Hotline. Amo ina ang pinaka-latest mga kaaksyon pero ari-ay. Now, ang isa sa mga latest development kon parte sa COVID-19, may ginpagwa karon nga palayag ang World Health Organization, ang WHO. Nano ini? Siling sang WHO, posible nga hindi panimadula iyang COVID-19, pila ka bulan o kung antes pa man, nga ini nagumpisa dito sa China, kay way pagyapon tub-tub niyan sa nadiskubrihan nga vaccine. Aksyon Hotline. In other words, amo gini ang pag-eksperyensya tasang new normal, no? New normal. Even ang pila ka mga lugar ang magbalik sa modified general community quarantine or new normal afterwards sa gihapon. Ang bantayan naton amo ang posible idulot pa sang amo nga virus sa publiko. So ang aton panungyan, halong kay hindi pa ini tapos ang laban. Aksyon Hotline. Sa aton mga pangulong dinalano mga headlines. Aksyon Hotline. 2006 Golden Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Headline number 1, guidelines sang National Interagency Task Force o kung NIATF angot sa implementasyon sang modified GCQ,
ginahulat pa sa mga LGU. Aksyon Hotline. Panibagong nga batch sa mga OFW nag-abot sa syudad sang Bacolod kagabi. Aksyon Hotline. Kag probinsya sa Negros Occidental, plano nga ipatuman kag mangin mahinalungon sa pagbaton sa mga returning residents, partikular nang naghalin sa Cebu. Aksyon Hotline. Kag sa National Historianta ng Dugay, dugang nga cash aid or cash assistance para sa mga OFW, gin-request sang doli sa Malacanang. Aksyon Hotline. Amoy na sa para mga istoryanta karon nga aga. Kag-update man sa liquidation sang Social Amelioration Program, sino na balang nakakompleto sa bilog nga riyon kag diriman sa probinsya kag syudad sa Bacolod, that includes Bacolod City. Lantawon ta na karon dugay-dugay. Nung kay gusto naton ma-update man, kumusta na ang liquidation sang tagsa ka mga barangay. Aksyon Hotline. Sap man gihapon nga istorya, kumusta na iya ang mga investigation kag pag-build up sang kaso sang PNP and other government investigating units nga gintask agud mag-imbestigar sang kontrobersiya na angot sa Social Amelioration Program. Aksyon Hotline. Pero unahon tanay iniho ang mga update diri sa Bacolod. Nakagabi, actually si Mayor Evilio Bing Leonardia nagpalayag. Sila niya pasensya gina kay nagligan nga adlaw may ara sang ginhuman na yang daan nga preparasyon ang City of Bacolod. Ang sa province may araman. May mga plano man na sila mo. If in case ka mag-downgrade na kita into new normal. Pero kay bangod sang sitwasyon nga tanan nga mga LGU nagpanawag kag nagpalayag sang ila apelasyon sa nasyonal kun mahimo. Hindi lang pag-itugot gilayon ang ginatawag new normal situation or application in all areas. Bangod kay ara pang pamahog sang COVID-19. Aksyon Hotline. Now, diri sa Bacolod, ang city government, hulaton nila ang guidelines gikan sa National Interagency Task Force. May diferensya lang ugaling kay ang NIATF. Ang Malacanang may ginpahayag nagligad. Paagi kay Secretary of Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque, nga balya mabalik na ni sa new normal ang mga low risk area. No? Sigurado ko, why man ni sila makasugilan nun kag basi bala why nila ma-discuss gid thoroughly or why man sila sang proper communication. Amo tong rason nga nagsalang isag kung sa mga tinig ang panaglagdos, kulang pa arangayan mo bla. No? Ti ato yan naglagdos. Kita mo ginbalik anay sa modified GCQ. Ang GCQ pwede ta ma-discuss kung ano ang matabo sa under GCQ kay may guidelines na. Pero kay gin-modify, meaning may baguhon sila da. Ti ano mapabago kay kung pamatian ta last time siling sang IATF, why gid man ni ay? Actually, ang matabo sini hindi gid man malayo sa new normal ang modified modified GCQ. Galing kay hindi naton pwedeng i-discuss pangunahan na kay basi kung may signifikante sila kung liwaton da kundi kita pa yung akigan katawo. Aksyon Hotline. Kay under sa modified GCQ, may mga palayag ng senior citizen, tugutan na makagwa, makabakal sang ila sining makinanglanon, makajanging-jaging dira, makaulo ehersisyo, ti ano ini, alain sila kung ibutang nila, yang dapat ang home quarantine pass gamiton gihapon. No, diri sa Bacolod City actually, face mask will be a must. No? Gamiton mo gina because of the ordinance or pending ordinance nga ginadiskusyonan sa konseho. Aksyon Hotline. Speaking of COVID-19, ariyo kundi subong gasinumbali lang. Damo sa mga returning residents and OFW nga luyag na gid nga magpauli diri sa aton sa Negros and Bacolod City.
As a matter of fact, kahapon may nag-abot. No? Kahapon may nag-abot sa mga alas 3. Sang pagkagabi, may ara pagid ang report nga nabaton ta may nag-abot pagid nga OFW. Aksyon Hotline. May mga returning residents man from Cebu nga gin-cater ang Bacolod City halin dito sa Tabuelan, no, nagkadto ito ganing bus sa city gali ginkarga ini sila duha ka bus kag subong ari na diri sa isa ka quarantine facility sa city government of Bacolod. Aksyon Now, Hotline. unahon ko lang ni nanong mga update. Ang isa sang problema gid nga amuni sa gihapon ang ginayamo sa aton diri mga committee chair sa Bacolod because kung OFW ang pagabalan ara sa UWA and Marina ang pagpadala diri kag ang scheduling ti kuan gihapon kulang sa communication. Igo kay imo kahibalo kung ikaw diri official sa Bacolod nagasakay niya sa barko o hindi gani nagapadulong na diri ang mga returning OFWs o magapauling ang mga OFWs amo man ang mga returning residents. Aksyon Hotline. Siling ko kabudlay ginihaw nano ni sa Manila tukulang sila personnel nga do hindi ina mahimo. Online sa hotline. Online sa hotline. Nano ang matabo sini and nano ang pinaka-latest. Joining us over the phone is Councilor Ising Salanga. Amo ni siya ang butang sang alkalde as chair no sang IATF para nga magakomodar sa mga returning OFW so kun sa mga OFW. Councilor, good morning. Good morning, Aksyon R. Good morning sa mga tagbalamate. Salamat gid sa time no. Sir, please update us. Nanong man, kundi kahapon, abi ko ni alas 3, amo na lang to ang batch sa OFW nga nagpauli sa Bacolod. I was informed nga last night, may ara pagit siya nag-abot, sir? Yes, Aksyon R. No? Atong, actually, duwan sa kabatch ang nag-abot. Atong Manila, nga mga around 4 o'clock nag-abot, amo ni sila ang halin sa national, yung i-recommend sa national bla. Iba sa kain sa Aksyon Arts to go, no? Okay. Gin dulong sa Bacolod, kagang initial nga information una since last week ang Balduwa, tapos nag-apatin sila, tapos nag-15, nag-pulo, tapos yesterday morning 9, tapos ang nag-abot na actual 8 nagilang ka Bacolod noon ang nag-abot, no? Sa primero, naglabot sila 12, primero ang listahan. Ano na duwa lang gid ang gin-confirm sa aton sa manughali ng barko. Pero ka-delay ko na bala because nagakarga sa mga stocks, no? Mga gamit dira. At siya nag-apat, tapos ga-increase siya, tapos siguro lang ga-decrease naman. And then finally, Aksyon Art, pag supaan nag-guest-link ko, nakita ni Guru kuhaan sa saktong information, so na nagilang mag-abot sila. Pag-abot tigapon, gin-isa nato na mapanaog, and then walo nagilang ka Bacolod na mag-abot yung SWs from Manila. Okay. So, sir, ang unang batch, amo ni siyang sa Manila naghalin. Ang last night, pila yang nag-abot? Hindi yung sa Cebu Action Arts, mas organisado sa actually, kaya in partnership siya with province mo. Okay. With province mo. Inis lang nga 13 sa Bacolod na niya, OFW, kag 16 naman sa probinsya, na may communication with us yung sila, ya. Okay. Ibalik yung requirements lang mag 14-day quarantine. Yung requirements ko sa swab na dapat negative gid. Okay. Prepare din yung ilang quarantine center. Kag sugat ni sila sa ato niya Basque Coast Guard through province Negros Occidental provincial government. Doon may siyudad ng Bacolod. And then yung accommodate natin. So the expected time of arrival last night is 12 midnight. Sakto gid, nagabot sila mga alas 12 ng gabi. Okay. So, din sila, by land ang travel nila, no? Yes, sugat ini sila. Dito yung sa Cebu. And then gin barko man sila pakat man diri sa aton. Okay. So, pag-abot na rin, ano sir ang mga ginhimo naton? Pila ka bas ang gigamit ta? Isa malang guro kay tikigo malang ng sila kay do time malam mo? Yes, igo sila actually. Nang kati 16 sa province, 13 sa aton, no? Gapasalamat ni kita gani sa Negros Occidental Province sa pag-assist, pagbulig sa aton dire. Pag-accommodate sa mga OFW sa Bacolod also. Pag-abot kita lang gabi, nagatugda dito personal, ginanstractional natin ng nurse, no, nag-sanitizing lang ang mga gamit na may upod natin ang DRRMO,
and then gin thermal scanner, the usual, alcohol, and then gin check ang ilang document, dapat meron sila gin passport and ID, kag gin isa-isagid nato ng ilang swab result bala, action Kaya mo na hatun din nga basic requirements mo, dapat yan may proof na negative ka. And then may certificate of quarantine sila. And then sa kompleto na nag-briefing kita sa natin dito nga mga house rules sa ilang sa pension house or sa hotel, naging natin sila. Okay. And then may dinner, maging prepare. So mong stable na ang atin sa mga SWs. Pero ang ginpakita nila nga result is the RT-PCR test. Ang COVID-19 test, ginpatigayon sa Cebu. Yes, sa RT-PCR gid no kay actually requirement din sa Cebu nga hindi makapapuli diri sa Bacolod o sa diin man nga probinsya kung waay kasi na. Pero dito sa national na naman kung magpadala din sila because I understand may mga nagalabot diri nga rapid testing ang ginpatigayon sa ilala mo rapid test. Subong requirement ba kinahanglan even from national kinahanglan pagpadala din nila natapos na ang pagkuha sang RT-PCR test. Supposed to be, among ganito requirement action hindi siya kabalik sa probinsya, kung why kasi na iya. Ang amon lagi si problema, is lang tungod ang national, why kasi ka sa PAC sa amon dire, why kasi communication niya insakto. Hindi mo siya ma-check hindi mo siya ma-check wala. Dapat supposed to be, ang apon niya gusto kita niya matabo, kung sa tagaan ng isang oportunidad, nga may contact bala sa mga tao na bala. Kag mamba, kung lang aring conformenyo, you have to sign, nga dapat willing ka mo mag-undergo 14-day quarantine, take another swab test. Kaya block action art, ang danger sa mo ni. Kung hindi ko nila kilala ng mga tao, tungkol lagi sa pagsamon sa national dire despite sang amon niya appeal, may tendency ang isa ka OFW nga hindi magpa-quarantine mo. Di ba? Yes, correct. Pati yung ano nyo, hindi kinapon nyo kuya, hindi kaya mapuli kuya, mauna sa wala. So, that's why ka-appeal sa kay national, unlike niya kasi bunga well-organized saya, na communication kita sa sila, na napapirman natin sila yung conforme before sila mag-abot, at nag-deal kita sa sila nga pag-abot dire, you have to agree nga ma-undergo ka mo liwat another 14-day quarantine, kaya dapat test mo na Bacolod liwat libre. Tama na bala? So, kung hindi ka mo, hindi ka may baton sa inyo. So, nag-agree kami may understanding sa tunga namon, no? Sa Manila, wala. Bali, ang mga problema, kung ganti gusto ko tani before sila magpuli, may form na ko itong natapirmahan sa ila. Correct. Makita ko mismo may quarantine certificate na sila. Makita ko ang ilang swab result na negative sila. And then pag-abutin natin kabalo kami kung ano nga basa masugat sa ila, kung diin sila namin ito. Lalo mo naman ang aking gina-imagine tayo matabo. Ako gina-imagine kung trabaho mo subong gwa mo ito paktakon porsyon. Nga inang may ma-inform lang nga may maabot na, tiyang gwa sini damguhon mo lang kung pilan sila kabilog kag mas maayo nga ang imo preparation is more than sa gina-expect mo kay basi kung kulpiada bala siling ko basi magabot kaunsilor diya 50 karon kung sobra pa na kundi nagkalamay hati na karon ang preparasyon sang city kung paano sila i-accommodate nga inang imo karon gintransak nga daan nga mga hotel o butangan nga mga pension house ni sa ila mga tourist inn basi way pa ma-preparar kundi nagproblema na panaya. Correct na, no? Siling ko kabudlay, hindi ka plano ahead bula as much as gusto mo kita, hindi lang maplastar sa kaya na may difficulty kita sa pag-deal sa national, no? In fact, si Mayor Bing Action Art, tanang niya sulat na himo yan naman, tani appeal na himo yan, ha? Ano ka naman, nagito sa letter, ginaboy naman dito, mayroon pa kami ito ni appeal, gani nga tani, ang first na nag-abot, first man niya mapuli, nga Bacolod nun. Kung pinsaron mo Action Art, grabe, gutom, gito yung subong, crisis, gito yung subong, kaya na lang, may kwarta ka, may savings ka, pero 3 months ka na to, 4 months ka na to, ano mabilin sa imo dito, wag na may lang kung sa bakon ka sang imo block ni shoulder ang imo accommodation sa pagkaon. Tapos wala, may database ko diyan nga lapit sila 70, wala yung sa fax nila yung nga mga agency. So, kita mo gina. Personal. Karon kun way kapid paryente to nagarenta ka to bisan gamay lang hayop-hayop ginistaran mo kundi na gutuman katuod to ako naglawig pagid. Balikan ta si Councilor Israel Salanga. Yes, sorry gid na uto na aton linya Councilor. Siling ko kung magamo na nakalawig ang tiner mo to. Bisan tuod nga may ara ka pa sang savings, maubos gid instead nga gamiton mo tanis pamilya mo pa. Correct
correct na sa action art, no? So ang aton ni ginaayo bulatan kay national nga tagaan kita liwe man nga maplastard lang aton ni sistema. For Okay. example, di kung mayara gin kamo to gusto nga papulion diri nga inyo man nya tao. Kay ko kabalo man yung last selection process eh. Even sa regional IATF why hindi ka decision matawag sa ako sa DLG, matawag sa ako si OWA nga sa councilor, mayara kita din nagpuli. Tapos why naka-choice? Hindi kami ka-refuse, why kami anong ilang name, magkabat man sila nga, ma-depend kita sa manifesto, kahit nang hindi pa sigurado. Meaning, hindi kito kasi hindi ko din ako ma-deal din, no? Even si Mayor Bingin Togan, kuman, nag-game mo naman sa sulat, dali kita padamo, nag-action art ng sulat tao. Pero ako lang kita mo lang kita, I still hope and pray nga tani, ma-coordinate mo sa aton diri ang national, kaya para maplastar natin sa insakto, kag ma-identify natin ng biligan dito, kablo action art mo niyo, example, may nagpuli nga walo gapon. Okay. Sa nugunan, man ko pala, natandi ko na inform kami earlier, atong dugay-dugay na nga may resulta na lang ang negative man tani sa among database kag may quarantine certificate tani paano man namon maupod man namon tani inablang dugay nagito sila ay nagikwarta mo la ka krisis nagid magambal bi walo man ang galit tani nakaupod kay maybe another 10 tama na bala. So since why siya sa proper communication and coordination sa among dire nang why hindi naman maserbar ang mapitaan solusyon ang ibang pagiging problema sa mga OFW sa Manila. Oo, naamo na. No, kag ti ang luyag tadi kon tani sa advancing technology may mga group chat ganining mga ordinaryo nga tawo, mga pumuluyo, nagahimo gani siyang group chat. Pwede lang man iya maka-create kamo kung may insakto tani nga mga communication. Ngayon na lang updated ka man, alin to sa Bacolod, alin to sa Manila. Oy, amo ni sila may aral na quarantine pass, amo ni sila. I mean, may RT-PCR test para at least isa na lang ang preparasyon. Pero ang nagalabot sininga 13. Ang latest amo ning 13, no? Ang latest, yes. Pero Cebu na yan. Amo na yan sa Cebu. Amo na yan from Cebu. Kompleto document niya. So, pero sa gihapon, maobligar sila to follow the mandatory quarantine. Yes, gin-inform sila ahead of time. Since may communication kita sa Ilaya, start sa insakto, naka-deal kita sa Ilaya. Kasi lang sila nag-agree action art, lang sila nag-agree. In fact, action art, dapat ito siya sila. Nag-feeling to nga isa, kaya tungkod ang iyang listaran, amo na tabla ang medyo nag-prone, nagtaas, high risk lang yung barangay. Okay. So, hindi mo sa positive, agal lang kita, gin-decision na lang ni province, kag kita, nga hindi lang anay lang sa pag-off doon, kag-test na sa anay liwat, i-observe anay liwat, para mas safe pag-itita. Pero ining mga nagalabot nga may mga certification na may ara na sang resulta from the RT-PCR test, mag-conduct pa tani sa ila, like sa natabo ang sa Manila, itong after 5 days, may RT-PCR test liwat, o kung may swab testing liwat ni sa ila, kung ano ang swab sample, kaya padala sa Iloilo? Yes, kuan gid. Mandatory gina sa action art. Pwede ang matabo siya rapid test ni sila liwat. Kaya ang bintas ng rapid test. Actually, last week ganing grabe ng critics ang rapid test. Why pulos, wala ng gasto lang. Subong ko lang na-realize action art nga ang purpose ni gali. Pero ang condition at present sa isa ka tao. Okay. So, kung tagibligad, ang nagpositive sa atin dire, nagpositive man sa rapid test. So, pagwas ng rapid test, automatically, ang nagpositive, yung separate natin. Then, correct. Test, nabalaan niya, naduwa sa ila, positive gali sa swab. So, dila ko magkita, bala mo siya paano, bala may pulso, manilin siya gali ang ato niya rapid test, no? But sa action art, ini sila sa buong 13, including ang 8 nga nagabot sa Manila, kag ang 13 sa Cebu, kanan ini sila ma-undergo, gidya sa swab test niya conduct ng siyudad ng Bacolod. Gintingob lang ni ang halin sa Cebu kag Manila sa isa ka facility, subong kung sa isa ka ginpatiniran sa ila? Tingog din sila sa first floor ang sa Manila, kag sa second floor naman ang tanan niya halin sa Cebu. Ang problema pag mo ni may balita nga ti mo damo magpalauli nga mga OFW amo na ginatun-an gani subong sa national man why kita galing data di amo nga record amot ang uwasan nakasabit sa inyo diri local kung pila ang nag-communicate sa ila nga may plano magpauli. Mera ako ya personally action art, mera ako ya although hindi man tanan accommodate naton kasi syempre inablang may page kita mo may group chat ako ya sa mga taga Manila nga tanan yung stranded dito. Okay. Mera man ako diri page para naman niya sa ibang pagid niya parte sang Pilipinas.
So ang database na ko niya, mga mayor ako yung mga around 300 to 400 ka OFWs ng stranded sa Bacolod. Sus, kag ina sila, may ara nga tendency nga OFW nga way pa makagwa nga na lockdown lang sa Manila nga mo na mapuli di. Yes, in fact, may ara ko sa buong record, hindi na pang segregate ko, siyempre pag-assume mo silang responsibilidad, nablang ang tanan niya medyo sala na kaya crisis na mo, nag-COVID na, though unprecedented, diba? May mga nakita ko to nga sa record namon, hindi talaga liya considered as OFW. May ara dito yung action art nga manugsakay pa lang. Pero kinilidal sila as OFW. Pero kung straight mo gid, why play history, why play record history, yan, supposed to be ang considered na sila as returning residents dapat or non-OFW na sila. Kakagin lakat, bali, mga siman, action art lang. Mga tandi mo lang. Kaling naman, Councilor, kung mag-amo na nga ma-returning residents ka, kabasa hindi ka pagsapakon sa uwa pagbalik mo di, kundi dito kay mo ya kundi ito ang mga isolation facility, nga mga schools dito kaya matinere? Correct na sa action art. Pero sa pamangkot, maging man lang, sa totoo, naging action art, may mga OFW, tagani niya, nga gayo sa akong niya nga, so matrama kami sa riya, matrama kami ng undertaking siya. Nga, bisa na kami lang sulaan, ipagibutang, hindi kami sa hotel, wag problema, basta makapulit kami. Amo na lang lagi na, pila sulit subong, Oo. Sakto na kay Tikon, hindi man pwedeng hindi sila ka-access sa information, ang may internet ka sa mo, maka-Facebook ka man, maka-monitor ka man sa nagkalandabo di sa Bacolod, at least na kumpiyansa sila. Kunwari sila di, ang Bacolod, nubo ang kay Subong, no? Although kati ang question na kay why pagin man sing massive testing, ang ginapatigayon mo, pero bisan ang nasyonal mo ito, kanigin declare kita kagin lakip sa low-risk area, no? Pero Subong, sir, may gabantay to sila sa ginatinira nila, nagapati ka mo nga ini sila mga sincero man, kag mag-cooperate, hindi magsilirit poli isa balay lang well, actually, tanan yun sa action art, nabasa sa karas mo, inablang, siya ka-stricto, kung inislaya may hindi mayong intention niya, imuong kita nila, Pero so far, hindi sila kakagrabe man mag-cooperate, no? Nalang gapaklamat mo kita nga maski paano nag-cooperate sila. May police kita dito 24/7, may house nurse kita dito, ngayon nag-police sila balay for 14 days, dinasangin natin dito para mag-cater sila mga concerns. Kag hopefully mag-operate lang ito natin mga OFW, ginagina-briefing natin, hindi sila action art last night, nagmuna mo ko sila gani, kasi please cooperate na kamo sa amon, not because para safe ka mo, but because kung maayong inyong ginahimo dire, hindi mapituhan ang mga migpuli pa lang. Kaya kung ginahimo hindi karon hindi amo karon, kag magguba kita sa tao dire, magguba ang salig natin sa OFW, hindi lang kagulingin yung halita nyo, kaya pagkitaon mo kamo naman, tigdakpon gyapon. Kasi ano mo, nang violation na saya sa atong dire nga lay sa syudad sa Bacolod, sa lay sa Pilipinas So ayo man kita sa ila nga cooperate sila para kung maayo ang sistema natin dire, ang iba niya sa bulima benefit man sa maayo ang cooperation himo nila. Kablo ko action art ng yes sir. Gasagol wala botan sa pag-accommodate natin sa ila. Gasagol pagkitagapon niya sa mga pumuluyo nga hindi ba kasi hindi ko nga dapat natin ginabaton dire ang OFW. Ara pagkitagapon sa stage wala nga may mga tao gid gyapon nga naga-basbas aton nga napamatok sila kontra sila bi nga papulion. Oo, hindi gusto niya kay para ko ng sigil na safety action art hindi man na pwede paliktan ng OFW tayo lang para safe kaya isalang tapos sa kalayo masakit mo na para sa pamilya nila kasi ng OFW natin. So gina-observe nato ng tanan niya precautionary measures para ma-ensure nato ang safety kag protection sa pumuluyo naton diri kag OFW. So ang tulokon ng action art ang mga positive diri sa aton hindi man daw minimal ang local no tulokon mo ng record wala. So, ang kalabanan, gid ang mga nagasulod diri sa aton. So, meaning ang nagdugang, hindi, why man maging dugang nagsulod diri sa aton, kitulokon mo gid. Ang nagdugang diri kung meron, man yung OFW, ang bago-abot. Okay. So, why ka pala record bula action art ngayon yung OFW, ang nagabot, may ginlatnan balahaw. Dawaya pag-abot nila, bisan sila daw, why gid sa makonsider na daw local transmission within sa ila group? Kaya ang namin siya na councilor, kaya may set up kamo yang, at least na sila dayon ibutang kagin separate sila. Kay kun butang mo nitoon nga pero ni isolation facility ta sa isa ka classroom karon da kun halimbawa eskwelahan butangan sila nagtililipon na sila karon nagkutso-kutso to kundi disgrasya pa.
Correct. Kasi ay naman nga hotel Aksyon ay man to sa first nato niya batch. Hindi Yes, sa buong correct. kaya nga batch slide man siya. Now, ari pagid. Nano ang mga subong gin-instruct sa imo ni Mayor kay especially nga ti basi sa modified GCQ basi karon amo pagiding halinan nga magdinaguso pagigag magsiling nasyonal ala ipadala na tanan mga OFW nga ra sa listahan ta. Actually, Action Art may mga plano sang 2 days ago pagkagapon nila naman gulpi kasi kabalo ka naman ginliwat Okay. di modify so maplano naman kami liwat ang tanan namon to gitlanuhan sa adlaw so nga dapat nang waay na kita sa community quarantine liwat namon tanan nanay ibalik naman namon sa modified gigastar namon pero isa ka butang mo sigurado ko Action Art nga gidayo ginaton niya sa mga airlines naton ting mga ports. In fact, after this interview, may meeting ako sa sa Coast Guard nang nga as much as possible kontrolado gyapon ng LGU ang aton yung mga pagpasulod dire mga incoming outgoing naton kontrolado gyapon kaya para makapangaman man kita madipensahan sa mga naton galingon sila kag masabi gid for me nga national daan kita mo naman national gulpi lang saya mapadala wa ta mahimo sila, hindi kaya kasi pinta sa ulingon mo, hindi kaya kasi no ya, mapatong naman ginawa yung accommodate sila. So, may sa mga question, may part of our meeting is i-regulate, iligyapon niya ang gagawin sa mga ports natin. Okay. So, with that, Councilor, keep us posted kung ano ginman, no? Kung may mga latest development, kag para nga ma-inform naman ang public, makabulig kami sa inyo, explicar kung gaano ning sitwasyon, nga ginabato natin ini para maintindihan man, kapin pakaiti ikaw ang nagauyat sa sininga komitiba. Salamat gi sa time, sir. Please keep us posted na lang. Hello, sir. Nautod ang linya ni Councilor Israel Salanga. Aksyon Hotline. Man kung ikaw gauyat sa komitiba, nindo ginasindutan ng buli mo, din kayo mo kita sila iman. Councilor, sorry, gid silingkot. Thank you, gid sa time mong ginatag karon nga aga and keep us posted kung in case may human development, sir. Yes, mugi subong development Action Art no matatagan na kita every once in a while para ma-inform naman natin tumuluyot magkatabo. Salamat may aga mabuhay ka. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 8:40. Now, ang aton malang di amonitani. Sa nasyonal kabalo kita krisis subong mo. Hindi man pamasol kay tanan na maguhan sang epekto sining virus. No, hindi alawg-lahog ni. Tipro galing dapat man sa aton nga maka-aksyon ang ginabuligan naton man si Councilor Ising nga mapaintindi sa inyo nga ginabaton sa city because way tamahimo. We have no choice. Batunon tagin ni sila. Otherwise, makikita karon ang nasyonal. Sige, nanok mo da. Ngayon hindi nyo ni sila ipagpatunon. Kaya taga inyo ni sila nga mga OFW. Galing kay Kuntani, kung mo gambal magkita sa gobyerno ang nasyonal nga dapat tingwaan tani nga mga returning residents, mga returning OFW nga hindi mangin career sining COVID-19. Supposedly dito palang ikay total daw dito sa Manila, damo to sa mga testing centers, mga laboratory. Ipadala mo ni karon halimbawa, ang ginakabalakan ko mo ni. Sa idalom sa modified GCQ, kung magdinaguso na palauli ang ato sa Manila nga stranded, nga wala man ginpaidalom sa anuman nga test, magginutok, magdinamo na di karon. Halimbawa, butang mo lang sa listahan ni Councilor is 300 for Bacolod. Butang mong Iloilo is another 300 be. Other areas and provinces, pag nga malapit di sa Aklanto, may sila halimbawa. Dason pag-abot di kuhaan mo na karon after 5 days pagtider sa quarantine area because of the mandatory quarantine, magtingob na karon kuhaan swab sample kay ipadala sa Iloilo to. Mag-apat kabilog ang teknisyan to, hindi yan malabutan sa kabulan kag may baluan tang result. Aksyon Hotline. Na nga mo na ang problema gid. That is why nga tani may konsiderasyon man ang nasyonal kung paano ni ibutang sa insakto nga proseso. Galing isubong ginapalibugan sa nasyonal, hindi malang ni mga OFW, financial kag cash assistance
sa tanan nga mga apektado nga sektor bangod wala diya no sang individual nga hindi apektado bisan manggarano niya subong ginakibang damo ka kwarta tuod ti hindi ka magkagwa ang mga manggarano gani nga iban subong way nilaging papauling timbang la si una mga ilang kabulig sa balay ginapapuli na kung gabi o buwas noy balik ka lang din noy ha ti lockdown sa Manila to ang ilang mga kabulig sa balay mismo ara na lang na yung tinerda. Ang isa man nga thinking nila papulion tani tapos base sa lugar na to karon may COVID-19 pagbalik diri malatnanta ay kanugon sa aton kwarta. Aksyon Hotline. Amo nang sitwasyon. So hopefully maplastar ini no sa nasyonal nga kun mahimo man lang bisan komunikasyon na lang. Bisan komunikasyon na lang. Agod nga bakulod nun hindi man magbatsyag sang kakibang. Kay kada may ma-report gani diri ho ang mga text ako perti kada mo singa ano to Aksyon Art may nagabot naman nga OFW nga ang apat diri nga positive sa aton subong nga latest amo ning ma-returning OFW tigaling hindi taman ni sila pag pakamalauton hindi tayo ni sila pagbasulon kay bisan ni mga individual sino abi nga tao yang gusto mo yang matapikan sa COVID-19 man Aksyon Hotline. wala isang tao nga gusto niya nga matapikan ma-infect siya sa COVID-19 kay maayo na lang gani kay may amo ni nga set up ang bakulod kay kun hinali nga nakapauli ni sa inyo komunidad nakapauli ni sila nga hilway way naging kuhaan sa RT-PCR test tapos gid kay pag-abot sa OFW, ang aton ganan style may pamilya, kitang nag-obra sa gwa nga may natipunan. To sige kadto to kay Nunoy. O may quarantine pass man ta, nag-abot to siya. Basi may idaho to, kung ano, na, kung di nagdako, pag ang problema, ta, kung maglapta, ini nga mo ning natabo sa Cebu, ngay sa isa kapurok to, may nag-inom-inom, piya gani. Upod nilang mga nag-alabot malin sa gwa, lantawan na. Kundi, ang isa mismo purok to, gin-lockdown, bangod nga kalabanan sila to nagdamong positibo. Aksyon Hotline. Hopefully nga inita ni maplastar gid kag amo nang ginahambal bangod nga bisan ang mga medical association diri sa aton sa Negros San Bacolod nagpadala sa sulat kay Mayor Bing. Gusto nila nga hinay-hinay lang kag dapat hindi gid pag halugan no ang sitwasyon. Ikonsiderahan ang mga importante gid pero dapat hindi kita anay magkumpiyansa because at the end of the day si COVID-19 ining virus basi ara lang sa aton ugsaran ara lang dira sa mga gusto naton bisitahan nagapatupling kag nagabantay sang iya pwede mangin host o kon tapikan. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao.
At sila, makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y
Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bakulod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:01. Siling din ni 6932, siling ya ang isa daya nga nakita na hadlok sila sa Manila. Nga basi hindi tadi magbaton sina sa ila. Na nung nga klase man, niya huol niya sa mga person concerned diri sa Bacolod, correct na? Galing kay kita mo naman to nagligad, mga pakatig ang Iloilo na kuan ganito namunuhan sa presidente ta. Galing amo na kuntani. Dapat sini, why ginaya problema nga magpauli direct kun tinguan man lang nga mabuligan, maka rapid test kag maka RT-PCR test, no? Dito nga daan sa lugar nga na stranded sila because ti krisis kita gani nga daan, no? Good morning kay Toldan Islafor, gamonitor siya Ernesto Paul Parino. Aksyon at sa modified quarantine, may quarantine na ihan kaming senior citizen. Wala na kami kainat-inat, mas dali ta mapatay sini kay sa COVID. Di ang ambal sa to ni Presidential Spokesperson Harry Roque, gina-consider nila na galing kaya mo na ganing problema. Ang guidelines, taniging pagwa na ni nila para at least hindi magkita maghalaka damgob lang kung ano. Aksyon Hotline. Siling ni Ray Jantan Villalon. Good morning. Always lang kami niga-monitor sa inyo program halin sa aga pagkadto sa gabi. Watching from Barangay Purisima, Manapla. God bless. Helen Huesna. Siling ni Action Art, please discuss kung pwede or hindi pwede mag-backride sa motor ang kapamilya nga naga-face mask man. Ti ma'am, hindi ko nakasabat subong. No? Kay why kita guidelines eh. Ang may guidelines lang ang General Community Quarantine. Ti ang modified ugaling, why pa na iya subong maplastar sang
National Interagency Task Force para maintindihan ta. Hindi man pwede nga maghimo lang diriya kag implementar din sa Bacolod kay mag-abot karon ang guidelines from Manila ang guwa diri nila sa Bacolod. Uwak bawi man bawion mo kung anong imo na plano sini kay ti dapat sundon mong guidelines sa Manila. O ako gani kabay pa within today tani nga prior bala nga mag-abot ang May 16 kabalo na ang tao kung anong himuon nila. Aksyon Hotline. Ay, siling ko gani, taguan nyo na yung mga quarantine pass nyo, kay basi kung nara pa na sa guidelines ang National Interagency Task Force, kundi na dimungkingan pa kita. Aksyon O Hotline. kung sa tagahinigaran pa niya, iho di punggol. Aksyon Hotline. Ari ay, ang doli, kundi nagambal sila subong, may ara sila maging-asikaso, dugang kunong nga cash assistance or aid, naging request para sa mga OFW. Pero dali lang, tinanong to yung mga pending applications sa mga small business sector nga nagahulat kung ano ang ilaman pag-akto. Ang importante dire nga butangan na blas ang katapusan ni paglaro sang doli tani. O, why na kami matag sinyo nga budget na or pondo sa idalom sang camp? Tiway na gid, sorry gid sa mga wala nagka-avail. Kung ikaw galing why kaya nag-apply o kung nag-avail sang SAP because ang pending application mo sa duli tapos kagid sini. Aksyon Ito Hotline. na nung update man, nakasabat kiman ang duli. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Congressman Greg Gasataya. Amo ni siya nagpadala sa sulat last time. I don't know kung may mga communication lang nga nabaton ang congressman sang Bacolod City. Kong, how are you? Good morning. Aksyon mayong aga, si mo may agagitsakon ng mga tagpalamati. Ano ang good news, sir? Kag may ara gid man development, may sabat gid man ang doli? But as of now, Aksyon Art, nagadugang ang problema kay ang last tong data nga aton nga nakuha nga more or less sa bilog Region 6 mga 3,700 Notod si Kong Greg balikan ta siya dugay. Aksyon Hotline. Instead nga mayong balita ni daw nagdugang kunong problema. Ano to nagdugang sini kay kundi ang mga applicants sa DOLI luyag sini nila nga na nag-file sila mo after nagpagawa sa announcement ang DOLI. Kong sorry ginautod ang linya ta. Yeah, no? So, as I was saying, nakakuha kita dugang ng mga informations coming from Dole mismo. Kaya the last time na data naton was 3,700 companies ang nag-apply. Okay. 1,400 lang ang narelisan, equivalent to 23,000 employees. Okay? But the other day, ginpa-check na kung diri sa Negros office, I was informed na in Negros Occidental and Bacolod City alone, more or less 60,000 employees ang wala ma-releasan sang camp, no, or ang assistance for COVID-19. So what we did, aside from the letter sa DOLE, na up to now, gaulat kita kung anong direksyon, kaya nila hambal na i-refer nila sa Department of Finance. Pero akong nga punto naman, kung nagsulat kita sa Department of Finance at last Tuesday, was number one, kung i-refer nimo sa Department of Finance, na tapos na ang yakan DOF na assistance last Friday. Ang meaning yaka SSS BIR, nag-deadline sila last Friday. Yung iba ng mga kompanya only received sang response last Friday. Paano mo may ngagaw na ang ibang Webes? So, ipitipit sa oras. So, nga kung na letter address sa Department of Finance, number one, ipangabay sila na kung pwede, ang ginpang forward sang DOLE na mga applications sa ila should already be treated as an application in itself. Kaya hindi iya pag-i-consider lang a referral. Kaya referral or endorsement is different from an actual application. Kaya ang punto natin dari Aksyon Art, ini nga mga establishmento nag-usik oras, nag-usik kwarta para sa application. Then, all of a sudden, nagambal si DOLE nga ubos ng ila pundo. So, ang ini nga mga empleyado, most of them,
sa ginpalapitan sa barangay, nagambal, hindi sila mag-avail sa SAP. Kay tungod nga may pending application sa dole. Kaya basi kasuhan sila kung magdugli na. So, which is, in fairness and in honest and truthful, ang ini nga mga empleyado. So nga, kung sini punto is, amo to nagsulat kita sa Department of Finance, kaya dapat pangabayon sila, naging pang-forward sa ila nga mga communications coming from dole, i-process na lang ito, and then i-allow na lang ang iningan na kumpanya kung may mga kulang na dokumento to submit the documents action art. Kasi kung in fairness sa siningan mga empleyado, wala ni sila may nabaton in any form coming from the government action art. Tikita mo gid lang na you were saying kay nasa doli sa province ining 60,000 naging mono mo kung amo ning way mahatagan. Yes, action art. Amo na siya ang data naging natag sa aton sa province. 60,000. Grabe. Dari sa aton sa Negros, kag Bacolod City. Bali including galing Negros. Negros na siya kag Bacolod. Yes, action art. Negros Occidental kag Bacolod City. Kaya hindi nila kuha ang exact na data kung pila ang Bacolod City alone. Kasi siling gini-request ko sila through the office nga ang panalang data na lang sa Negros Occidental na wala marilisan. So that's about 60,000 actually 60,000 ka mga empleyado nga nag-apply na wala pa yung marilisan. So as a capital of Negros, ga-expect ko galing ba sa sinag 60,000 basi dako pa ng taga Bacolod compared to the entire province? I would agree, action art, kiti kalabanan ng mga businesses are correct. Most of it arigi there is. I mean, if you will compare the number of establishments din sa Bacolod kay Piluga Negros, alam mo damo gid sa aton dire action art. At lang ako punto is 60,000 and 60,000 no. Pag anyway, masugod naman ang mga hearing sa Congress in line siyang mga ininga problema. But ang aton diri ginaduso lagi is number one, na dapat may synchronization sa tanan na programa sa gobyerno in terms of paghatag sa assistance. Then number two, ang tanan ng mga applications coming from DOLE tagin forward sa Department of Finance should already be treated as an application. Yes, hindi siya pang-treat as an application, mabutang sila sa ngalang-alang kasi nag-deadline na last Friday kag wala ni naka-apply ang damo-damo ng mga kompanya diri sa Bacolod kag Negros action art. So meaning ang sa Asia, why na niya chance kang sa BIR tapos na niya? Based information, nag-deadline sila last Friday action art para sa mga small scale na mga businesses. Why na sir second tranche no? Or I mean sunod pa nga aid nga ihatag nga daw same man nga benefits? May hearing kami in a while, action art, ma-attend ganin ko, that at least we can get dugang information kaya pagpinin sa economic stimulus, gin-invite rin ang National IATF, DTI, kag-ibang agency. So probably we can get dugang information. Ma-start kami at around 10 a.m. ang hearing. So may-meeting, ara ka sa Manila o kung online ng gyapon, sir? Online kami gyapon, action art. Online kami gyapon. Kasi risk go para sa tanan. And then ang Congress will not allow more than 25 katawo para sulod sa plenary para ma-implement ang social distancing. Sir, matawag kami sa imo if in case karon for some developing stories kag updates ini para nga ma-inform naman kami man diri bala sa bisan sa Aksyon Radio damo ding nagapanawag, damo nag-inquire hindi kami kasabat kay number one kabudlay man mag-access ka sa communication kag directly nga makatawag ka sini sa mga mga official sa sining ahensya. Kaya hindi kita nga way labot masako sila subong, hindi mas laya mag-istorya dali-dali kung hindi nila kilala gid bla. Sir, please keep us posted kung ano ginman karon ang mga result. Yes, Action Art. We'll do that, no? I-update kinakon kamo nila yun after isang hearing siningaga. Salamat, Kikong. Good morning. Thank you. More power sa inyo, Maynali. Aksyon Hotline. Kita mo na ang latest nga data nga nakuha diri sang congressman sa Bacolod. Ang Negros and Bacolod City nga nag-apply sa idalom sang camp financial assistance ini nga kung tani mabaton nila ti ini mga no work no pay
Ang iban, why niya nag-avail sa SAP, why man sila nagpalista kasi nila hindi pwede kay kabudlay sila magdulubli ang ginpalistahan mo tuod na kay pwede kakasuhan gani sa SAP kung hindi may mga technicalities nga inang nagdulubli ang imong ngalan application mo, tiari man ang problema, kulang pundo. Now, ang BIR, pasensya sa mga nagapamangkot, why nagali ni, why pa may baluan ang second tranche na, karon maklarify na kay may ang sesyon sa Congress, makaistorya sila bla, kung ano, para at least may baluan ta, anong sabat diri sang concerned agencies, bala may pundo pang available. No, may ara pa yan iatag. Kaluluoy maning way kabato, no? Okay siya kon, hindi siya. Kon a teleconference, si Sir Pico, abe, kay party sa SAP ni Bala, kadamo gapon si Aksyon Edin, niyo gabalagang telepono, kadamo blaga panawag party sa SAP, musin ko na naman, ang ining mga complaint nyo, subong party sa SAP, dali gid lang balikan kadtuan ko lang ano yung SAP niyo kay do ka importante man lang kundi ang pulis nagbutang sa hotline nga pwede ka mo katawag to complaint dira. May reklamo ka, istoryaon ka sa pulis, nga mo ang basis, nga kuhaan ka affidavit or ma-build up sila sang kaso sa mga may salabton kung may ara gid man anomalya o kung diferensya. Tingala ko sila kung adri pa sila pinanawag sa Aksyon Radio, nga amon mo lang di ma-expose, di mapanugid sa mga agencies concern mo, ang inyong mga reklamo. Pero at the end of the day, kung lang tawon tagid, para makuha tang hustisya nga gina-expecta, diri kita sa police, si IDG, NBI, kay sila ni ang mga investigating body, ginatugyanan nga maga-investigar, kag pasabton kasuhan ang sinuman nga naghimo sang anomalya. Aksyon Hotline. Sa probinsya, dumayato na to nga napaskaan sila. Butang Makulod City, di kay kundi may ara man akuan sila, no, linya, mga hotline na ginpagwa, may nag-coordinate ba sila, may nag-contact man sila. Okay, parte ni sa, again, karon kay Congressman Greg, basi update kita siya kung antong result sa ila sa nga meeting. No? Kay Los Viminda, Bonhibod. Good morning, Action Art. Gamonitor lang kami di sa Puro Katilingban, Barangay Bata. April Salinas, watching from Moises Padilla. Ophelia Galero, RC. Good morning, man. Harold Malacasti. Sir Art, good morning. Kinanlan pa bala sa quarantine pass kung magwa ang mga tao kay GCQ na ang Bacolod. Now, waay pa na sir guidelines kay hindi GCQ actually kundi modified GCQ. Amo nang abisan ang Bacolod di pa kay hindi ko nanong himuon nila ang GCQ pwede nila mapatuman after May 15 galing kay may statement naman ang sa national nga may modified GCQ. Tiyan mo ito lang comparison ko pareho bala na nga kundi motorsiklo i-modify mo pang islan mo tambotso kung ano da suga. Tiso mong di tapang balani kung sa GCQ ni, di dapit ning i-modify nila sa motor. Pero hindi literal ng motor niya. Kay ginestoryanta ang guidelines mo. Rami-ramihon tanin nila para nga mapa-intindi taman ang tao. John Mark Tamano, ano siya man? Dahil lang. Bukulawig siyang imutchat. Wow. Gin-forward niya. A link actually ni siya. Dahil lang siya about these terms. Who can go out to stay updated on news? Check out special coverage page. Modified ECQ. Strict stay at home measure but people will be allowed to leave their homes only to obtain essential goods. O kita mo na. Mayari di ho. Ini advance information pero mas mayog may copy mga kamisara. No? Kay ibasahon ko na anay karon kay basi kon mag-ambal ko hindi amo bla kagiga ko sang taon niya si Eden Blaning nagalo hambal tong amo na gali kay hindi man gali. Si kuan gani niyo si Yado JM kay pamangkot kung pwede magkasan ang motorya mo. Kaya may plano si angkas di blaw. Isa hindi pwede. Action Hotline. Hindi na yung pag-iangkas to'y kay delikado na yan, no? Hans Bordan Binyan Hana. Good morning. Bago lang out sa trabaho. Sir, paano gid bala ang quarantine process? Halimbawa, ang puli ako sa
Sagay, ari ko subong ka work sa Bacolod, baw, amo gina, ma'am, sorry, gid. Hulaton ko lang ang guidelines, please. No, kay bisan si Mayor Bing, ganing isling niya, ay, dali lang, gid, hold an eye, hold. Kung si Aksyon Marlon, yung term niya, siling niya kung sa panaguay, amo ni siya ang modified GCQ guidelines, nga nagambal ang taga-IATF, niya, janay, kung dapat niya, may isipay na sinangan mo, maisip ko 1 to 10, nago ka mo, kay pagkatapos sa sang isip ko hasta sa 10, pangitaon ta ka mo. Di nakatapos ng isip sa 10, nagsinggit pa siya, janay! Ay, sos, Jonathan Fuentes, good morning, gobyerno tagag-iban nga ahin siya, doso butong ang desisyon, mo gani na, budlay gid. Morning, makaluluoy gid ang iban empleyado, ang bana ko sa Babs Cafe Kaobra, wala sila doli. Hindi man kuno qualified sa ICCS ang ilang kumpanya, no work, no payment sila daan, ti amo ginao. Basi isa ni siya sa 60,000 nga ginambal ni Congreg. Fred Ninia, good morning. Angel Ping Placido, good morning Action Art from Singapore ako. Okay tuto siya guru trabaho. Amalia Prado, good news na kumapo sa Congress nga matagan ang nag-apply camp, kay amo na lang na ang ginasahan tuod man. Kaya kadako bulig sini sa mga pigado tang mauton nga may kabaton niya sang sap. Action Art, may biyahin ang barko pa Bacolod, Iloilo. Amo pa nang i-check ta karon kay may meeting kapon ang marina, no, ang marina nag-meeting. Adrian Pagba, tamyaw ko lang si Mayik kag sa Dilabin Pagba family. Watching live ang Purok minus Wagon, Barangay Villamonte. Thank you, Action Art. Thank you, mana. Benji Bernardes. Nya monitor lang kami di vessel insyo sa Tunga Lawod. Great lang da gali ang pamilya Bernardes, Dulyosa, kag sa asawa ko Maria Elena Bernardes. Salamat, Action Art. Halong kamo da, gapautaw-utaw ni sila siguro. God bless and good health. Jeff Chavez, Action Art, mahinga monitor lang kundi sa Green Energy. Green Energy. Dennis Salazar, good morning. Rafael Zamora Primo, mahinga. Attorney Mabel Maharokon siya. Good morning. Nung Efren Tantoy Tan, gamonitor man siya Nung Tantoy, regard sa pamilya mo, halong kagid. Morning man, sa kay Tita Juna Palier Soriano. Ron Bautista niya, ari man ako Corazon Locsin Hospital, ari sigwa Kilid Station yung pangapitan ng art. Sige karon na. Sir Basti Gerhen. Paring Basti, may nga agad halong gid pareha. Musta na ang abukado tato? Abukado ni siya mo. May mga amo niyang amigo ko, kumpare ko, soon to be may kumpare nga kadamo sang ginahimo yablang nga mga initiative pangkabuhayan Action Hotline. Sige. Ang iba nga maminsahe nyo, tinguan nga malabutan karon. Action Hotline 2006 going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman
at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:31. Ini nga oras ginadulong sa inyo sang CL77. CL77, laging panalo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon Hotline. Si Jeff Chavez, ano ba, sa kunan ang Green Energy, sila nga rin ni sa Juan Villamonte. Meron na ono free cloud. Good morning, Action Art. Monitor lang kami din ni Barry. Paring Barry, kumusta ka na? Nalipat ako sa itsura mo, dugay ba? Aksyon Hotline. Ani Raffle, shout out sa mama ko sa Villa San Agustin, Gapamati Ginisya, from Okinawa, Japan. Lemuel Di Palubos, Gapanong Manog Patras, Paparking sa Libertad, Pure Gold. Ginalabyan lang ka PNP. Ano klaro? Ano ang CLO araman kag bitaw. Pati gurugin konsiderahan nila na nga makapatras da. Amo ning problema gid kay ang remedyo general nga sa subong ay gidiya sang ginbaton. Sus. Pira palayo lang naligutomon ni damo ni mapinsaran hindi amo. Good morning, Action Art. Always gid ga monitor pamilya Camacho, Sibonga, Herman kag Odi diri sa Barangay Gimit, La Carlota. Thank you gid, Action Art. God bless and keep safe always. OTTG ready or ED Ricaport sa tanan nga taga OTTG. Good morning sa inyo. John Gutierrez, Carlo De Leon, keep safe po. Hope maklear na ang new guideline for May 16. Watching from Bacolod. Yes. Amo man ang aton ginalauman, sir. Yob Habilusa, Action Art, mati lang kami di sa South Home Sumag. Sila Edward Hari kag Buboy. Pangin lang kami dia. Sige, halong ka mo. Lemuel Di Palubos, gapanong silingya ang manog paatras. Grabe gapanong ha. Amo nabasa ko naman tong una mo kay ina. Si Madam Karen Tanlangit, amo man kay paring Edi Lumugdang. Good morning si mo. Jeff Chavez, damo ginamo barangay diri sa Bacolod tungod sa SAF Action Art. Barangay Villamonting Grid Energy ko no ha. Thank you gid.
Viola Villarta Limbo. Good morning man. Tiyo, mangkot pa sa doli siyang kag STY nagali ma'am tapos na sang Friday pa. Aksyon Hotline. Last week paglito ya. O si Kasaneth pong yan, siling yung puli pakutani das Pilipinas. Kay para makakuan ko man ang pamilya ko, hindi gid pwede. Aksyon Hotline. Ina lang dra kanilang Inday Kath Borso sa kasin sa akon Mrs. nga dira sa US. Good morning sa inyo. Ken Alonsagay kag Paul Alonsagay sa Tokyo, Japan. Good morning man kay Engineer Raul Velasco. No sa iya ni pamilya, halong kamo permi. Aksyon Hotline. Ang akon lang reminder sa aton nga mga kaaksyon, ari ay pabakuron tang aton immune system, magunang muni ang aton hinganiban, kaya muli ni makabulig pa siguro nga at least sa bilog nga adlaw sa aton mga trabaho, babakod kita sa pagkatubang sa tanang mga pagpanghangkat ko naka Dr. Alfred Spearmangosteen Capsule and tea nga combination. Bagod nga, ang ginakabalakan gidiya sa Dr. Alfred, ang management sini, amo nga nagapati kami nga ang ikayong lawas manggad labaw pa sa pinakamalahalon nga perlas. That is why ang produkto niya di kalidad kag ako mismo gani gagamit sini para protections lawas ko. Believe you me, nami gidya kapin pendi ka katulog tilawi bla 30 minutos antes ka maghigda na Dr. Alfred Spearmangosteen Capsule patulugon niya ka sang mahamuok pagkaaga kondisyon ang lawas mo. Kag nagapabakod sa immune system. Kompleto pa sa vitamins and minerals, vitamin A to zinc. Ang tea, nami naman para sa may mga hapo, kag sa mga babae, nga hindi regular ang ilang tea period. Why at a time? Dari sa ito na pagpangalagad, sorry sa way kong malabutan ng mga minsay. Buwas naman, with Aksyon Oliver Pason sa technical side, backup si Aksyon Eden Abuso, kag Aksyon JM Baikin. Ako naman Aksyon Tayhopon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!